Maid-aid nga investigasyon ginmando sang Iloilo City Police Office sa pagpangransak sang medical supply distributor sa La Paz. Inside job wala ginadula nga anggulo sa pagpangawat. Si Kim Salinas nakatutok. Idon ang investigasyon. Ini ang mando sang Iloilo City Police Office sa Police Station 2 sa insidente sang pagpangransak sang isa ka establishmento sang distributor sang medical supplies kag bulong sa Barangay Magdalo, La Paz nga natabo sang Domingo sang kagahon. Ini sa tunga sang insidente sang kinawatay sang copper wires kag pagpangransak nga nakakatabo sa syudad sang Damlaglang. Amo gid ni ang pa-reiterate subong no sa tanan naton nga mga deployed nga mga duty personnel especially during wee hours mga usisa gid no sang mga nagalagaw pa kag nagalibot dis oras sa kagabihon. May nakuha ng inisyal nga CCTV footage sa kapulisan apang palayon pa ginatumod ang identity sang suspect. Wala ginadula sa kapulisan sa pagpangawat ang posibilidad sang inside job. Posible man nga maiban pa nga kaupdanan ng suspect. 22,000 pesos nga petty cash, cheque, kag laptop ang nadula sa establishmento. Base kon may familiar nung dati nakaubrada or nagatrabaho da nga kabalo kon ano na da ang ginabilin kon tapos na ang operating hours no. Suno sa punong barangay sang Magdalo, La Paz, hindi pumuluyo sa barangay ang suspect. Mas ginhugot pa ang seguridad sa barangay. Ilibin na, halin gabi, tub-tub kagahon. Mayuli kami kada sa BO, tag duwa-duwa na. Paduti ko na gabi, naparubing ko na akong gabi. Sidirim lang nga mo na ragyan, gamay lang nga mo nga area. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.